Hi! Kamusta ka mo tanan? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Kenzo Om o de Toilet for Men. Iyan ni siya ni Kenzo. Te, panlalaki ni siya pero kung luwig mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag o de Toilet ni siya butang balon layo pa lang masimutan ka na. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, dudagat nga berde nga kahoy amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, we have C notes, calypso, kag nutmeg. Ang C notes, amo na ang mga dagat nga nota nga masimutan mo dayon sa sini nga pahamot. Tapos, calypso, dusandia nga may pagkadagat man, kag nutmeg nga matamis, kag oriental nga makahang nga nota na. Kag for the med, we have pine kag patchouli. Ang pine, matamis nga berde nga kahoy nga nota. Tapos patchouli, dumi pagkaduta kung simutan na. Kag for the base, we have sandalwood kag cedar. Ang sandalwood, oriental nga kahoy. Cedar, mahamot nga kahoy na. Te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa duso naman. Bye-bye.